Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, pitsa 1 gid sa bulan sang Hulyo tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo nga aton arangkadahon para karon nga adlaw. Ini nga mga isyo kag balita idulong sa aton sang Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:36. Kahapon naga-monitor kita sa mga plano politika nasyonal, unahon ta nasyonal. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte kung may bulbakante nga hindi madamo ang magapapili Vice Presidente daw gapahanumdum siya, daw may plano siya nga magpapili. Anong rason nga luyag niya magpapili Vice Presidente kay kuno wala matapos ang iya sini nga mga handom sa Pilipinas nga untaton ang iligal nga droga kag korupsyon. Daw na intriga ako, untaton ang korupsyon. Ambot silingon gid ako sa presidente nga perting korupsyon kag may korupsyon. Ti karon si Senador Manny Pacquiao nagsiling nga may korupsyon ang gobyerno, nangakig siya. Siling yabi pa hinambiting mga kalanda kagahin siya. Di anay kay siya man nagsiling nga may korupsyon, anay ka nagsiling si Pacquiao nga may korupsyon, akig siya. Siling niya, sinoda ang tao kagahin siya. Kaya kung hindi mo na mapamatudan, ikampanya ko ikaw nga di pagbutuhon kay butigon ka. Siling ni Pacquiao kapon, Mr. President, hindi ko ya butigon kag hindi ko ya korap. Una nga inarangka sa hangkat sang presidente, si Duque gid sang Department of Health. Sosperte, pamiripi pa ni Duque. Niya, matubang ko ya kung may investigasyon. Are karon sadya, nagrally ang mga health worker kontra kay Duque. Siling sa mga health worker, kadako sang budget, mga 11 milyones mas ang budget, wala kami kabato niya allowance, meal allowance, akomodasyon, kag iban pa. Nagrally mga pobreho. Hinimo lang nga taming gabato sa COVID. Iba nagkalamatay na pagkatapos na diskubrihan nga wala gali iya sang suporta sa Department of Health ang mga health worker. Wala gani guro pamliti na, wala pagkaon, akomodasyon, kag iban pa. Ti ang pamangkot karon Mr. Health Secretary diin nagkadto ang porte kadako nga budget. Tara na ho. Wala pa karangka si Pacquiao, nagrally na ang mga health worker. Inaya, DOH pa lang kay Duque. Wala pa ginukat ni Pacquiao ang Bureau of Immigration, ang BIR, kag mga sangasang gobyerno nga ginatudlo manggani ni Duterte nga korap.
Ang malain kaya itong mga corrupt sa Bureau of Correction kung igikakas, abi ko na kung pasakaan kaso ay sinaylo lang sa lain nga ahensya. Amo na nagkakatabo subong. So, hindi ko ma-imagine ko nga ang presidente gusto ya papason ang corrupt, anay kay nagsiling si Pacquiao nga mga corrupt nga ahensya kag tao sa gobyerno nangakig sa iya. Ikaw mo nagsiling nga madlagan ka gani Vice Presidente kay wala pa matapos ang plano mo nga taplaon ng korupsyon sa gobyerno. Ginako mo man nga may korupsyon pagkatapos na hindi ko kaintindi nga naakig saya. Dugangan pa man ni Roque ang agad intraman. Nya nga karon lang nga subong lang. Di kay subong lang, kay subong malang ginlangkat sa presidente mo si Pacquiao. Ay do hindi ko kaintindi ano nagakatabo sa atong paggobyerno. Ako niya kumporme ko nga papason ang illegal nga droga. Kumporme ako nga papason ang korupsyon. Hindi na dapat nga maghagyatanay kamo, buligay kamo nga tapnaon. Pero kung pamaguton mong opinion ko personal, kung matapna ang droga, daw palaban malabo gid. Magbulos-bulos sa madamo nga presidente. Hindi ko magpati ya nga matapna yung droga. Mintras tanto may kaimulon, mintras tanto gaantos ang tao sa porte nga kapiot nga pangabuhi, ang droga hindi matapna. Dinahimo na ninegosyo sa barangay. Amo ni nagakatabo, wala isang presidente nga pati ko nga makatapna sang droga. Magluwas lang kung na isa ka presidente magsiling nga ang tanan user ka man, poser ka man, ipaidason sa plaza kag i-firing squad. I-firing squad mo na guro mga gismil sigurado guro ba si mauntat. Hindi gani butangan mo hilo ang droga bla. Ang tanan nga magduga patay kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. Ako
According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing Aksyon Radio Philippine Standard Time La Size, 46. Sinakyan sang oposisyon ang sinabtanay ni Presidente Rodrigo Duterte kag Senador Manny Pacquiao. Kahapon sa kapihan sa Manila Bay, siling ni Senate Minority Leader Franklin Drilon, siling niya ang dibisyon kag ining karon daw hindi pa ginang panay sa tunga sang ruling party nga PDP laban, dako ang mabulig sini sa mga kandidato sang oposisyon sa national kag lokal nga eleksyon sa tuig 2022 nga aman. Bangod, nagapati si Drilon, kundi si Presidente Rodrigo Duterte, nagapungko chairman sang PDP laban, si Senador Manny Pacquiao nagapungko acting president sang partido. Di siling ni Drilon, ginapaabot niya nga daw masipaan gid si Pacquiao sa partido sa palaaboton nga National Assembly, kami asembleya sila mo sa Hulyo 17 nga gin-organisaman ni PDP Laban Vice Chairman Alfonso Cuse. Si Cuse ni ilinit man no? Makaglanyat klase ni nga tawo. Hindi sa gani katipan sang kuryente ito nga perting brownout sa Manila, nagagad sa bulobarikat sa politika. Dola gani sa kahimo sa obligasyon niya. Tapos mangayo lang siya pasensya. Tiyan mo ini. Di kon matabo, siling ni Senador Franklin Drilon, base magbugtaw pagkaaga si Senador Manny Pacquiao nga hindi na siya presidente o acting president sang PDP laban. Bangod sining development, masyado ini kaseryoso nga implikasyon sa tuig 2022 nga eleksyon nga maglapta ang ramag sang PDP laban. Di kung kakaso nila si Manny Pacquiao, posible wala na ni guro mapunggan, wala sa makapugong daw madalagan gid presidente si Manny Pacquiao. Di lang taon ta, kung bala ini siya adoptahon sang oposisyon. Balantayan ang mga senaryo politika sa tuig 2022. Amat-amat na, watak-watak ang mga partido politikal. Kung sa bagay natural malang niya. Subong upod kita, buwas bulag kita. Kundi entong mabakod, didto kita. Amo na yang politika. Hindi mo na mabasol, kaya linsuuna, amo na iya mo ang politika. Subong isa kita ka partido, buwas sa lain naman ako nga partido. Kundiin ang mabakod
dito ako. Masadya ini. Daw mainit. Daw ginapananaw ang masandukot nga enkwentro sa tuig 2022. Siling sang mga sumalakdag ni Pacquiao. Fight, Pacquiao! Fight gani sa boxing, sa politika pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Bacolod ang eksperyensya bala kag ang ila relasyon sa nagtaliwan nga si Councilor Elmercy. Patigayon kahapon kita bungad sa mga miyembro sa sanggunian paglunsod, tambong man naghatag mangani sang iya sinipa pila ka mga panugdaon si Congressman Greg Sataya kag si Mayor Bing Yunardia.
Gilaragway ni gasataya si Councilor Elmer C. nga isa ka down to earth nga tao. Siling naman ni Mayor Bing Lunaria na dumduman niya nga siya sadto ang nagpangabay kay Elmer C. nga magsulod sa public service. So no, sa alkade, si C. ang isa ka pinasahi. Wala gamo nga tao. Daw hipos-hipos lang. Pero laban sa aksyon. Nagatag mensahe kahapon kanay Councilor Al Victor Espino at si Baribar, Ana Marie Palermo para sa nagtaliwan nga konsihal. Ini siya kilala ko man ni si Councilor Elmer Simo, kasimple nga tao. Sa una gawpod-upod kami ni inom-inom, gasing along pa, porte ya. Malipayon ini nga tao si Councilor Elmer C. Kung makainom ti gambal man, pero kung hindi makainom, hipos lang. Pero porte ang hinimuan amo nagakatigalang iba niya. Wala gambal, daog. Wala gambal po porting aksyon. Porte ang iyalibot sa barangay. Porting bulig. Amo niya, scholarship program, grabe. Amo na nga gakatingala sila. Nga agadaog. Bangod, wala lang gahambal, hipos lang, pero more action. Amo na piming basian mo kung magkampanya na. Amo na piming mabatian mo. Hipos lang, gamay lang kayo nga tinaga ang inabuhian ni Councilor Elmer C. No? Nya, damo hambal, damo sala. Hipos lang. Pero ang aksyon, porte. So, hindi malipatan, no? Ara na sa kasaysayan, sang Bacolod, pinakalawig na nagpungko konsihal sa syudad sa Bacolod, Councilor Elmer C. Sa pamilya ni Councilor Elmer C, ang Aksyon Radio Bacolod, nagaupod gid sa inyo kalisod. Kaginadumdum ginaton ang kayuhan, ang mga programa nga ginpatigayon sang buhi pa si Councilor Elmer C. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello, my name Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon.
istasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Naboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.